Malapit sa 300 ka police personnel ang i-deploy sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 sa nagkalain-lain nga filing area sa Western Visayas sumugod Oktubre 1 tubtob Oktubre 8. Suno kay PRO6 Director Brigadier General Jack Wangking ang nasambit nga numero ang i-deploy sa mga mall kung sa diin nahamtang ang COC filing sa bugos ng Western Visayas. Sa data sa PRO6, 36 ang deployment gikan sa Aklan Police Provincial Office, 40 sa Antique Police Provincial Office, 34 sa Capiz Police Provincial Office, 10 sa Guimaras Police Provincial Office, 97 sa Iloilo Police Provincial Office, 62 sa Negros Occidental Police Provincial Office, 12 sa Iloilo City Police Office kag 4 naman sa Bacolod City Police Office. Samtang in place naman ang tanan nga security plans ng PRO6 kag paborable sa ila nga sa mga mall hiwato ng COC filing. Nagaapilar naman si Wangki sa tanan nga politiko kag mga supporters nga manginpatas, tampad kag organisado sa tion sang eleksyon. Fair play lang kita, no? Let's be fair. Let's not employ any tactics nga makita naton nga illegal kay syempre dira na masulod ang aton mga law enforcement agencies kung ang ilang mga tactics are already kumbaga it exceeds ang boundaries nga medyo illegal na ang ginaiwat nila. So amo nang gina-appeal naton sa ilang let's just employ fair tactics. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera,